Ang 303 Brigade para ipalabot sa inyo ang mga balita na hanungod sa aton Armed Forces of the Philippines. Impormasyon, accomplishment, issue, opinion, kag serbisyo publiko. Brigade in Action. Mabatian diri sa Action Radio. Pag-aaral sa Bugos ng Pilipinas, nagdangat na kita sa takna alas 11:00 sang aga. Welcome mga ka-action sa atong programa, Brigade in Action subong nga aga. And Domingo subong nga adlaw, pitsa 20 sa bulan sang Pebrero to iga 2022. Nagapalayag naman subong ang atong programa mga action para idulong naman sa inyo ano blang mga issue diri sa aton sa Negros Occidental, Western Visayas, kag syempre sa syudad sa Bacolod sa atong mga kautoran diri mayong aga sa probinsya sang Negros Occidental. Good morning kag sa tanang malabutan sang aton nga pangalagad subong nga aga via radio man o kon via Facebook. Updan nyo kami sulod sa isa ka oras sa paalinton sa inyo sa mga nagakalatabo diri sa aton probinsya sang Negros Occidental. Kami inyong kaupod subong nga aga, Sergeant Dikinya, halin niya sa 303 Brigade subong man sparring partner ko. Corporal Suarez ang 303 Infantry Brown Eagle Brigade. Yes, kami subong inyong mga kaupod kag subong partner may ara kita yang guest naman subong nga aga. Karon tanaw sa dugay-dugay aton ipakilala sa aton mga ka-action nga naga-tune in gid subong no. So sa mga nagatanaw live Facebook partner, pwede gid sila maka-comment no, pwede sila makahatag sang pagpanamyaw, makahatag sang ideas kung ano pang anon pwede himuon. Kag syempre partner sa mga wala ya sa Facebook, sa mga ara lang ya sa radio, on air lang partner. Yes, so nagapamati. Pwede sila mag-text no sa aton yang hotline no. Aton hotline 0905-529-0781 no. 0905-529-0781 no. So amo na yang aton hotline sa atong programa. Welcome gina naton ang ilang mga message kag partner ginitam nyo to subong sa mayang aga no. Ang mga amay o kung mga lideres alin man sa probinsya pakadto sa aton man yang lideres diri sa aton sa Philippine Army. So good morning lang kay Governor Bong Lacson kag sa tanan nga mga taga provincial capital. Good morning kag syempre sa aton amay sang aton brigade Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sir, good morning. And syempre sa aton acting CM officer sa bunga panahon no kay Captain Rizal Faith C. Sila. Siya ang acting subong kit si Captain Rosal may importante nga mga helikopter. Subong man ang gini-welcome taman sa Negros ang bag-ong battalion commander sa 62nd IB no, si Lieutenant Colonel William Z. Pisasi Jr. Sir, good morning and welcome sa probinsya sang Negros Occidental. Subong man ang tropa sa 79th IB kay Lieutenant Colonel J.J. Avenes. Sir, good morning sa tanan nga masaligan troopers. And Lieutenant Colonel Angelo Guzman sa 94th IB sa tanan nga mga mandirigma mayong aga. And Lieutenant Colonel Rocky Dupas ang Engineering Battalion dira sa may Mamaylan. Good morning sa tanan nga tropa tanan mga taga Mamaylan may aga sa inyo tanan. Subong man kay Colonel Romel Abayon sa 3rd CMO Battalion. And sa atong mga kapulisan partner nga upod naton permanente sa pagdulong sang peace and order sa atong probinsya sa BCPO no kay Police Colonel Tomas Joseph Martir and sa NOCPO kay Police Colonel Leo Pamitan. Good morning sa atong mga tropa. And partner, before kita pakilala ang aton sa mga guest, hatagan ta sila sang mga accomplishment no sa aton 303 Brigade. Ano ba lang aton nga ginhimo no last week? Ano ba lang mga significant activities nga aton nga ginhimo sa aton mga kautonan partner. Okay partner no, sa liwat good morning sa aton mga ka-action kag sa aton nga guest partner. Sir, good morning. Sang tinalikdan nga Febrero 16 partner 2022 ang aton na Brigade Commander Brigadier General Inocencio I. Pasaporte nag-attend partner sang change of command sang 62nd Infantry Battalion sa Barangay Libas, Isabela partner. Kag sang pisa 18 naman partner sang sininga tuig ang aton nga acting CMO officer Captain Rizal Faith Sela nagkandak partner sang gift giving kag distribution of food packs sa mga pamilya partner no sa mga
nabukid Mga na bala mutyo, partner mga nga pigado, oo, mga pamilya taman dito partner sa Sitio Magtahos, Sitio Gayas, kaga Purok Api in Usi to partner. So ang mino yan. Oo partner. Bali nakita naton dito sa paglibot naton sa mga lugar nga daw may mga kauturan gid kita, kabus gid kayo. Ga kinahanglan man partner. Nag-initiative ang Oo. aton nga brigade, no? Oo. Sa idalom ni Brigadier General Pasaporte nga tagaan ining mga makaluloy naton nga kauturan na ara ang bugas, Oo. sardinas, mga noodles kag kun ano pa. Madamo tong aton nga ginpanghatag, no? Pag makita mo partner sa makita mo nga nalipay man sila partner sa bisan ginagmay lang bala partner nga pagpanghatag ta sa ila. Makita nila karon sa sa live screen naton nga ang ginhimo naton nga activity. And good morning lang sa tanan nga 303rd Brigade Troopers, ha? No, dira subong sa Barangay Minuyan. Good morning sa inyo tanan. And kay Danny Topas, good morning sa tanan niya da nga pamilya, no, mga Topas Andagya pamilya, good morning. Ari na partner. Ato na ni pakilala ang aton subong bisita, no. Isa man ni sa gyapon ambal naton Ilonggo, no, kag always nasa diri sa aton. So karon ambal ya maupo naman sa aton pagpangalagad. Atong pakilala sa atong mga ka-action, Colonel Michael Samson, ang Deputy Brigade Commander sa 303rd Brigade. Sir, good morning and welcome sa liwat sa aton nga palatuntunan, Brigade in Action. Thank you very much and good morning, Lito and Renz. No? Yes, sir. Good morning, sir. I'm very happy and glad to be back dito sa Brigade in Action. Kung diin na may ginahatagan tayo sa opportunity to discuss and inform ang aton mga tagpalamati diri sa Negros sa mga aton mga ginahimo sa Armed Forces of the Philippines, particularly Philippine Army, 303rd Brigade, para mapatigayon ang peace and order diri sa aton lugar diri sa Negros. Sir, diretso kita subong sa aton nga topiko nga sa aga, ini nga aga. Tungod kay daw may mga nilagabong bilang nga balita. Regarding ini sir sa pagpatay, no, kung pagbayular naman sang international humanitarian law o kung IHL kag siyempre sang mismo sang human rights. Ning natabo bila sir nga pagpatay sa February 16, no, tinalikdan nga adlaw sa ining mag-amay mismo, no, sa may barangay Malangsa o kung sa sitio Magpayaw gamay barangay Malangsa sa may Balyer-Moso. Ining mga ginpatay sir, bana ini sang kapitan, no? Kag siyempre isa ini ka mangungumaman, upod man ang iyang bata, isa man ka mangunguma. Ining mga ginpatay sir ginpasibangdan sang mga katapo sang terorista nga grupo ining NPA nga mga asit kuno sang Philippine Army, no. So ining pagpatay nila sining duwa kasi ordinaryo nga sibilyan. Gapakita ini nga daw kuan na sila ining mambal naton nga daw wala na sila sa sakto nga pag-isip o kon sakto nga hilimuon tungod kay bisan sin-o na lang nga madudahan nila nga nagakontra sa ilang o kung nagaupang sa ilang gusto pamatyo nila, no. So balo kita sir lapit na subong ang eleksyon no. Tungod kay nagagamay ang ila pwersa. Gusto nila ipakita sa mga tao kag sa mga gapadalagan man politika nga dapat sila kahadlukan kuno, no. Tungod kay ara pang ila power, no. Diskarte o kon taktika lamang ini para ang ining mga politika o kon ining mga politiko kag ining mga pumuluyo kung asinong gusto nila nga itudlo amo to ilang pagabotohon. Ano ni? Kumbaga pamahog ng style, no. Kumbaga naton before naton pahugon ang isa ka tawo, pakitaan ta danay nga makita niya nga mahadlok itsaton. So amo ni sir ang inahimo subong sang mga katapo sang terorista ining pagpamatay sang mag-amay, no. Brutal nga pagpatay sining mga katapo sang terorista nga grupo sa mga ordinaryo nga mga kautoran naton, no, diri sa Negros Occidental. So identified naman ang mga ang mga naghimo kag mismo sir sila mismo nag-ako, no. Nag-ako sila nga sila ang nagpatay sining mga inosente nga sibilyan, no. Sa tan-aw naton sir, ining mga pagpamatay bala sang rebelde, ano ang gusto nila anong gusto nila nga ipagwa gid sa mga pumuluyo naton? Ano ang gusto nga mensahe nga ipalabot nila sa aton mga pumuluyo?
Actually, Lito, no, this incident sa Barangay Malang sa Valermoso, kung patay ang duha ka persona, ay hindi ni siya isolated case. We have reports from mga previous weeks na may gakalatabo man nga pagpatay kag perpetrated din isang New People's Army. Hindi kala sa Calatrava, sa Gihulngan, sa area sang Himamaylan. For damo rason nga ginahambal sila, ginasuspect nila nga informant sang police or ng military. Ginahambal nila nga ini kumbaga hindrance sa ila nga ginapursu nga revolution. But for any reason, kung ano man ang rason nga ginahambal nila, ini nga mga ila action ay confirm lang or nagapakita sang ilang pagiging terrorist or murderers. Kay wala kita may makita nga any mandate, legitimacy, any reason nga himuon nila ini, no. Mayo pa ang dapat kung may sala ang isa ka tao ay ginatagaan sang chance. Kung sa korte man, mahambal na medyo, let's be honest, na kisa dugay man ang pag ano sang kaso, no? But still you have given a chance to face the court of law. Meaning, may chance ka. Madipinsahan mo pa, sir, ang kaugalingon mo Oo, sa correct. korte. Pero tanawa kung sila ang maghatag sang aligasyon pa lang yan, suspected pa lang na kung whatever na akusasyon ang ihatag nila, gina-execute na nila o ginapatay. So, kung isa lang ang pamangkuton ta lang, ano ang mandate or di nila ginakuha ang ilang mandato or authority to kill civilians. Meaning, sila lang din. Yes. So, ang gusto ko lang ihambal sa aton nga mga Tapalamatino, let there be no mistake or doubt between the legitimacy of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police kag ini nga grupo. Yes. Kay basi mag-doubt pa sila kung ining ila ginaobra nga pagpatay ay eksakto or justified. Ang AFP, Armed Forces of the Philippines, kag ang Police, is mandated by the Constitution. In Article 2, basahan ko lang, no? Declaration of Principles and State Policies. Siling sang Section 3, the AFP is the protector of the people and the state. Its goal is to secure the sovereignty, the state, and the integrity of the national territory. Meaning, clear ginaya, mandato. That's why we're given the arms. May armas ta, gintugyan sang gobyerno para idepensa ang mga tao kag ang aton nga sovereignty. Kung ano man ang mag-agaw o mag-attempt nga mag-challenge sang sovereignty naton, mag-ano sang national territory, idepensa na sang Armed Forces of the Philippines. Karon, sa Article 12 ng Constitution, sa Executive Department, ginahambal sa Section 18, the President shall be the Commander-in-Chief of all the armed forces and he may call on the armed forces of the Philippines to prevent or suppress lawless violence, invasion, or rebellion. Amo ni nga ginhatagan ang atong Commander-in-Chief or the President of the Republic sang mandato nga he may call on the armed forces of the Philippines. And it's kung maghambal ta Armed Forces of the Philippines, it composed of the different branches of major services like the Air Force, Navy, and the Philippine Army. Yes. Kung amo ng 303rd Brigade is a member of the Philippine Army. So our president, the government through our president calls out, uses this article or this Section 8 of the Constitution nga siling niya, pwede tatawgon ang armed forces para ma-prevent ang rebellion. Obvious naman ang NPA, CPP, NPA, NDF,
is sila man nagambal Mm. na they are pursuing rebellion or they are fighting the government by using violence. Armed struggle. Yes. That's why, basi pa mga tagpalamatita, may doubt pa na nga between the armed forces kag sila, inaya outlaws na sila. Yes. Wala gina-discuss ko ni kay gusto ko lang establish ang mandato ta bilang legitimate force pwersa nga gintagaan sang mando sang konstitusyon. Even though gintagaan ta sini nga nga mandato nga or authority nga mag-fight against rebellion, we still give them chance to defend themselves. Kung they will just voluntarily surrender or makapture ta, they have to face the court of law. Nga aga kapatay ang mga rebelde. Di kay gabato. Gabato sila. Anong choice ta kung pagpalapit ta to arrest them or to convince them to surrender, which is yun ang gusto tani nato, no? Sa kita mo naman yung ginadiscuss na di yung LCAC, yung left hand effort. I-clip. Tanan nga mga programa sa gobyerno para magbalik loob ang aton nga mga utod sa nga mga NPA, ginaubra ta na. Yes. Giving them that chance. But during a combat operations, because kung maka-receive na tayo ng mga report nga ginaharas nila ang mga pumuluyo, kung magsugid or magsumbong na ang mga community sa aton that they are being harassed, being threatened, their way of life is affected by the presence of the armed group. Di makadto kita. Klaro naman sa mandate ay. Yes, oh. So, makadtuan ta to maintain nga dapat wala may ga-intimidate, wala may ga-threaten sang peace and order sa mga communities kag mga lugar diri sa aton particularly in Negros. So pagkadto ta maatutugali ang armado. And most often than not, anong ginahimo nila? Nang ambush, nang haras, Gabato sila. gabato. That's why, of course, kung pwede lang, ginasulit-sulitan, no? Kung pwede lang tani, may istoryahan tani. Ibig sabihin, voluntary surrender. Kaya gahambal ta, nga there's no, in a civilized society, there's no room for armed violence. Don't question our bearing of arms sa army kag sa armed force. Kaya gin-discuss ko gani kagina. Nasa mandate. Mandato tanaya, ha? Legitimate force. Ilaya, kapyot na sila armas, kay marebelde. To rebel against the government, to fight the government. Ano ginaya? Klaro-klaro, ginaya nga rebellion, terrorism, or murder. Ang Ang mga sir pagpatay. nga sila gin-declare nga terorista tungod kay ang ila gini panghimo ano sa mga pumuluyo naton ha pang sabwag sa nga hindi maayo. Oh, amo na nga gintawag sila terorista. Kay kun ang imo bulahaton nga makabulig sa pumuluyo, hindi ka pagtawgon terorista eh. Like example sir sa inyong mga pagpamatay, ha, pagpanunog, no? Violence ni sila nga ginihimo sa mga armado, si alangan tawagon mo ni sang hero kay pagbayular sang mga kinamatarong sang na mga pumuluyo ang ila ginahimo. Kunti sila yung mga violators gidya kag mga terorista. Nagyari partner no, klaro kay kaayo ang ginpanghimo nila sa duha ka mag-amay. Mm. Pagbayular ni partner sang international humanitarian law kag sang human rights. Yes. Ginpamatay nila nga wala gabato. Amo ganin ang masakit partner sa armado ginhambal ginan ni deputy nga duda pa lang. Take action na din sila, ginahimo na din nila. Wala sang proper investigation. So ina nga mga tawo balo ka partner may kakulba na sa kagalingon mo, may kakulba na sila nga man ginahimo na nila. Tungod hadlok sila, tanan nila na nga tawo nga makita sa ila palibot, ginadudahan na nila either ang ila nga masa. Wala na sila hambal nga 100% nagasalig. Tungod kay anytime pwede sila nga isumbong sang mga pumuluyo. So pag may manadudahan sila kag suportaran man sang iban nga basi siguro amo na sila ang mga ano sang army.
Basta hindi maayo ang imo hinimuan partner no. Gasuspe kagid sa mga kaingod mo. So, duda gid siya. In fact, Gaduda in ka. fact, ang mga tao subong, ah, gina, ang giila nga pamaagi, pamahog, amo na, pagpatay, kay, these are signs of mga desperado na nga mga Yes, tama ka actions gid sir. para makuha nila kuno ang simpatiya. Una-una, ano na ni, sobra na 50 years, di ba? 53 years. Siguro ako ano ko pa nung mga panahon ng 80s, 90s. Medyo popular, mas grabe ang popular sa mga ano to, diri sa Negros, may mga rally din, mga lakbayan, may mga movement nga gasuporta sang ano no or gasuporta sa mga people's or mass actions. Pero iniya ang armed struggle, la iniya nga istorya. Ah, it, it has hampered ang aton mga ekonomiya, ang aton ekonomiya, ang mga proyekto nga tani na napadasig kaso sila kapanunog. Ginasunog nila ang mga trucks kag ang mga construction materials or equipment in the name of extortion. Para sa support ang ilang struggle. So, nakita ta, ano naman gid no, mga 30 years naman sa serbisyo. Luzon, Visayas, and Mindanao ako on assignment. I have been fighting insurgency for so many years. Tapos, hindi gid magdaog. Kay hindi gid gakabagay nga suportahan. Though, siguro, ang balon ti nga nagsigi, may gahambal nga, may gaara pag Japon. Kaya ginahadlok gani nila. Damo na ta nga mga former rebels nga ara sa aton. Ang permi nila ginahambal, kung nga subong kung mangkuton mo, nga karon lang sila nag-surrender. Di kay na brainwash sila nga kung mag-cooperate sila, patyon sila sa gobyerno. Kung mag-cooperate sila sa army, hindi. I mean, kung mag-surrender sila, either patyon or Magprisohan sila. okay lang prison. Kung makasala ka, di ba? At least you have the chance to face the court of law. Pero kung, pag nakita ka na mag-surrender ka, why na ang army gabaton mag-surrender or ano, kundi patyon ka or samaran ka or sakiton ka. So, nadlock sila. Pero in fact, ang kakatabo, baliskad. Yes sir. Sila ang gapamatay Sila na yung gapamatay. walang kalaban-laban. Ano ni sila ang father and son? Gapangan na buhay lang ni. Yes, mga mangunguma ini. Ano lang ni, siguro I suspect no, ini sila mga pamilya ni nga do gapangindi na bla. I mean ayaw ko na kung do sang una siguro pakaon, suporta subong ya hindi na pag amo na gali nga kung mangindi ka na mag-support patyon or Amo na, ano ka. Amo nang kinaiya nila, sir. Either Oo. nga matabo nga kung hindi kag gidya magsuporta sila, patyon ka. Either supporters ka nila danay kag untat ka na suporta sa ila, dudahan ka na nila nga asset ka na sang So, asang army. Meaning lito, there will come a time kung amo ni nga magsigi pagid ni. O ito nga gina-condemn na nga ni Mayor sang Balermoso. Yes, So Mismo LGU sang ilang ma-realize ni nila nga ang ginahimo nila is really di ba? Anti-people, hindi maayo. Ang nabili na lang ang ginapahog na lang nila nga hindi mag-surrender tungod kay sa ilang propaganda nga either patyon kuno sang army pero ang tutuod sila yang mapatay. Madamo sir sa mga dokumentary sa YouTube, sa Facebook nga nagapamatuod nga amo na yang ilang style. Nga once nga either upod kanila tapos hindi ka na sa ila, tanan nga nag-indi sa ila, ginidudahan na nila nga mga DPA, nga mga supporters na sa government, no? So wala sila sang iban nga action sina kundi patyon nila. So hindi iya sakto kung amo na tanan ang
Kung amo na nga pang gobyerno, ang ilang nga gusto, ang tanan nila nga dudahan, patyon nila, ang tanan nga Pilipino ni ubos ni sa ila. In fact, ano na subong damo na opportunities para sa mga tao. Sang una, siguro maambal ta nga budlay ang panginabuhi, mambal sila nga do pero karon ano man ang mga dala ga cross na sa mga countryside naton, may mga opportunities na nga kahit na ano pang hambalon ta sa CARP sa land reform ng gobyerno, may flaws man yan or may pagkulang, basta may mga tao or may mga mangunguma nga nakabaton sang ila subong nga gina-distribute nga mga klowa. So kung ano man ang hindi na yan, isa lain naman na iyang istorya kung paano nila gamiton or to make that productive. But the government is doing it best to make that family or individual productive. Ginatagaan sang opportunity through hatag sang duta, suporta. Galing, ang problema naman, ginahambalan sa mga NPA nga hindi ka mo magkooperar sa gobyerno. Okay? Ini against na naman sa ilang revolutionary movement. Nga naman, ginambalan man nila ang mga ahensya ng gobyerno, hindi ka mo di magsaka sa amon teritoryo sa bukid kay delikado ka mo diri. So meaning, anong effect sina? Hindi ka kadto ang mga DOH. Nga tani maghatag bulong, mga doktor nga maghatag serbisyo, medikal sa aton mga pumuluyo sa kabukiran. Hindi makasaka ang mga contractor or ang mga engineers nga magtan-aw tani kung anong mayo nga mga infrastructure kang mga projects ang ihatag sa sina nga Hindi makakadto ang taga DepEd o ang mga teachers kay nahadlok kay ina nga mga lugar mga balon ta nga ginakaduan sa NPA. I'm talking about mga jutay na malang areas amo na nga gina-encourage ta nga tapuson tanan ni dapat. At ang bottom line sini lapit na lang I mean siguro ining mag-backfire na ning ginapang-obra nila nga pagpatay, nga pagpanunog, kapag haras. Until mapuno na gid niya ang mga tao na lang gid ang din sa ila. But for sure, it's towards that direction. I have seen how this insurgency evolved compared halos tanan naman 80s to 90s subong up to this time, damo nagahambal nga, uy, may amo pagali na. Ano na sa bukid? Serya, wala. Ang revolusyonaryo, abi nila serya, nag-amat-amat na gidya katunaw. Yes, because busy na sa economy, di ba? Pagpauswag sa imo nga productivity mo as an individual, sa imo pamilya, may ginabisi ka sang future nga ihatag mo, pagpa-eskwela, damo opportunity, may maubra ka, makapag-travel ka. Except ngayon lang, may pandemic lang, medyo nag-slow down ta. Pero kung remember, dumduman nyo, before sang pandemic, grabe na nga mga pag-uswag. Damo galagaw, di ba? Yes. Ginatanaw-tanaw na gani sa mga tao, ang mga falls sa bukid Kita nga army, kaagyan ta na, kay di galagaw-lagaw ta mo. Ano naging sir? Develop, naging develop. Oo, di ba? Ginapangita, uy, gwapo na nga po siya. Galing kay, may lagaw-lagaw da nga, Although, hindi anay makatuan. Hindi ma-develop kay may hambal nila, may presence pa ng NPA. Pero, hindi naman mapunggan kay ang mga lagawan, mangita na pagi. One of the, di ba, tourism, mahilig maglagaw-lagaw ang mga Sir, kanami isang atong discussion, pero commercial kita danay, pagbalik naton, sir, ang ginhambal mo gina nga mga opportunity, kag mga, ang hambal naton, nakita naton nagkatunaw na ng revolusyonaryo, may nangin resultan asa. Tungod kay may mga katapo sang armado, ang nag-surrender naman na. So ipabalutan na kung diin nga unit nag-surrender, pila sila kabilog,
pagkatapos ang aton nga commercial. So sa aton technical commercial tadanay kag magabalik kita pagkatapos lamang sa mga importante nga mga pagpanumdum. Standby. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa Sa alas 11:42 na and happy 12-year anniversary sa 3rd CMO Battalion. Dira sa may barangay sa may Liganis. Yes, partner. Iloilo nagka-celebrar subong sila labi na dira ang aton nga partner no si Sergeant Gicana. Nagkadto sila subong itong anniversaryo sang ilang nga batalyon. What happy 12-year anniversary sa 14 CMO Battalion, partner, sa 3rd Liganis. CMO Battalion. Yes, partner. Okay. No, so aton to ginagin discuss ang pagpatay sa magamay dito sa Vallehermoso. At before kita nag-commercial, ginambal naton nagkatunaw na ning revolution. Sinyalis sang ginambal naton pagkatunaw ini mga hatag information sa aton mga pumuluyo, no? Like example sa may Iloilo, may ato ditong gintuad ang former rebels nga may ginlubong sila nga kadaver sa ilang nga kaupdanan, no? Way back 2019. So nag-surrender sa ginsugid sa army nga sir may ginlubong kami dito. So ginkadtuan sa army gin-verified positibo, no? Ikaduha, na-discover man sa aton Philippine Army sa part gapon sa Iloilo ang mga ginpangtaguan nila sang ilang nga mga equipment o kun ining mga armas kag mga bala. Sinyalis ini nga ang pumuluyo nagid ang naga-indi na sa ilang nga kagustuhan, no? Ang nang pagpamilit nila. Kaya ang pumuluyo mambal naton yung gaghando lang na sa ila, pero deep inside sina, no, sa sulod sina sang ila kasing-kasing kontra na nilang ginipanghimo sang armado. Hindi na sila kaagwanta. Galing lang tungod sa kadlok amo nang nagahipos. Pero isa pagid sa mga tawag nato sila patunaan nga man nga nagahuyang na gid sila. Ang padayon nga naga-surrender ang ilang nga mga kaupdanan. Like example, may ara naman sa 94th IB nga nag-surrender 3 ka mga hangaway Yes, partner. kag isa ka mass supporters, no? So ining mga nag-surrender, no? Nga katapos ang New People's Army. Mismo nag-surrender niya sa patrol base, ni kadto niya mismo sa patrol base, no? Sa may Kamingawan, sa may barangay Kamingawan sa Kabangkalan, para magboluntaryo sa pag sungka sa aton mga kasundaluhan, no? Sa ini kaamay, no? Upod ang iya asawa, iya mga utod, no? Kag dako ining posisyon niya sir, isa siya kay squad leader sang Central Negros Front. Ining si Junaldo Castillo. No? So isa sa mga ginhambal niya nga nadulaan na gid sila pag-asa sa ilang pakig-away batok sa gobyerno naton. Tungod kay sa kadugay naman nga nila nga pagsulod, wala gyapon sang wala nag-uswag ang ilang kabuhi. Doon naglugmok pa ko, nagdulom pa ang ilang sitwasyon, ha? Kaga nadulaan pagit sila mansanggana tungod napatay na ang ilang commander mismo, ang front committee nila. Ining si Pani, no? O kon si Kakili. Actually, ang gin-mention mo ulit na mga pag-surrender, no, is hindi man lang, actually, mo lang ni ang nakambal naton kay diri ni sa lokal, but in a national level, damo ang surrender. Yes, Avail sa aton nga balik loob program sang gobyerno. Kay as I always mentioned, duwa man ang approach ta, no? Ang left hand
which is we're trying to embrace and bring back them through peaceful means and welcome them to be integrated back to our mainstream society. The right-hand effort is, of course, through focused military operation. And usually sa mga former rebels nga gabalik sa aton, nga may istorya naton, actually one of the most powerful or reason nga mag-surrender sila, two things lang ang among others. Kada isa naman may rason sila, no? kanya-kanyang rason. But generally, ang ginahambal nila, unang-una gidya, pamilya. They want to go back sa ilang mga pamilya. Whether sang una, ginhalinan niya ang iyang mga pamilya, sang bata pa siya, or teenager pa siya, subong way siya opportunity nga maupod ang ilang lapit na mapatay ang iyang nanay siguro kag tatay. So na-realize niya na pamilya napaka-importante kag isa na siya sa characteristics sa aton sosyedad nga ang pinaka-basic foundation sa aton nga sosyedad ay ang family relationship. At next is yung na-realize nila through ang mga false promises ang hublag. May namimiss na nila yung ilang mga pamilya, ang ibanda, no, ginabayaan lang yung kabataan. At di ba, sang mga nagligad nga program tadi, may ara nga mga bata nga nanawagan sa iya nga tatay. Parents, no, magbalik sa ila, kay na-miss na sila. Anyway, so, along with the reason nga gusto na nila magbalik sa ila family, ay na-frustrate sila nga ang mga ang mga promises gali isang hublag nga abi nila ihatag sa pagsulod nila sa revolutionary movement ay wala gakatabo. In fact, ang ginahambal nila, ang na-witness nila ay ang opposite or hindi lang nga may ara gali nga deception. Hidden, Nga hindi gali tuod na ginapanghambal. Sang ara ka nagali sa sulod, makita na nila, nafa-frustrate sila. That's why, ang hublag, resort nga ihadlokon. Kay damo-damo ang gusto. But ginahadlok nila nga pag nagbalik ka, hindi lang, sabi niya, i-anong kapasang military, patyon or sakiton, kag sila mismo din nga tulad sang pagpatay nila. But amo na ginahambal na na-realize ni isang not only the government but halos tanan nga upod ta sa sosyedad. That's why ining aton nga gintukod nga National Task Force LCAC to end local communist armed conflict ay ang approach ini whole of nation approach. Public, private, individual, group, community, tanan, gusto na, nag-isa para gusto na i-end ang insurgency. Pero ginahambal ko man pasulit-sulit nga ang choice ang mga individual ka grupo nga ga-intra pa sini nga hublag, isa choice na siya eh. Ano bang gusto nyo? Peace or violence? Gusto nyo ba nga peaceful na ang sosyedad nyo? Ang kakalatabo sa inyo nga lugar? Or gusto nyo nga may mga enkwentro nga sige ka mo da tanom, sige ka mo da patubas ang inyong mga produkto, may kahadlok ka mo nga magkita da ang army kag ang NPA, mag-enkwentro kag madamay. And there are so many incidents to cite na ma-cite naton to prove that. So, family and false promises. That's why kita ta and we expect more to come na mag-surrender kag magbalik sa aton. Because eventually ma-realize nila
nga wala pulos. Sayang ang panahon nga ato sila sa sulod sa hublag, sir. Amo Yes. gina-realize. And ano lang, emphasize ta nga hindi kilanlan nga sa aton. Mm. Ang LCAC pwede sa LGU, Yes, sir. barangay captain, sining sa pare, sa religious leader, sa pastor, sa ila parente, anyone we would like to welcome. Mangkuto nila ang mga former nga nag-surrender. And ang nami pa, the local government or the local government units from the mayors here up to sa governor, ga-cooperate sinigatag sang ilang suporta sa mga balik. Well, again, alam, kabalo man ko nga, subong, election fever. Yes. So, ini ang isa ka exercise nga where we choose kung sino mag-lead sa aton. And as an opportunity, supposed to be a peaceful exercise of our rights to select our leaders. Kag eventually, ang iselect nga leaders to effect change. Hindi yung change nga through armed struggle or through a revolution, which is proven to be counterproductive through our development. So, amo niya kung actually may kind of left leaning ang mga kandidato, no? Okay lang pamati man ta sila. Kung anong ginambal nila, pamatian taman, but do not sa mga nag-cross ng line using violence, armed struggle, hindi na acceptable. Kung debate lang, okay lang. Ang na seryo kung sino ang konsil kinanglan mangin malinong ng aton nga pungsod nga wala na belasang kagarot. Yes, ang tindugon nga gobyerno, ang gobyerno nga makabulig sa tanan, ang demokrasya nga pang gobyerno. Tama. Amo na yan ko. Yan lang naman ang tanan ta may chance in a democracy naman. Basi mambal silang gambal lang ta kay ara taya sa AFP. Pareho man ta sila. Yes. Nag-aspire man ta. Nangita man ta sang obra at ato niya nakita legitimate nga obra. Nga ginasweldohan sa gobyerno because we're doing what is legitimate and what is lawful. Kung ara sa layi kag ang eksakto. Kung gusto nila magsundalo, di mag-apply sila. Okay lang. May ano sir, may recruitment na. Ay kwanta lang nagkaroon ng recruitment. Pero by the way sir, kanami man sa aton nga kwan nga mga sa mga istoryan. Pero regarding ni sir sa pag-award bala sa mga reservists with regards sa ginhimo nilang pangabudlay during bagyong Odette. So may mga reservists kita nga gin-awardan dito mismo sa Sipalay. Kag isa sa mga reservists dito is naka-rescue mismo sa 4 ka kabuhi. So, ang ano na naton di sir, ang akon lang pamangkot sim. Paano bala sila ang mga aton nga mga pumuluyo? Paano sila makasulod sa reservists? Kag ano bala ang ginahimo ni isang aton reservist? So, every now and then, makabati ta sang mga ginambal na reservist or weekend warriors kay ini sila makita talang weekends. Yes, sir. Balikan tanay lito siguro para maintindihan sang tatong tagpalamati ang nature sining may reservist. Sa aton constitution ginahambal dira ang aton nga constitution gambal nga ang depensa sang aton nga ay there will be ang citizens armed force. Ara na da sa constitution ang gina-mention na da citizen armed force ang magdepensa sang aton nga Ang citizen armed force composed na siya sang regular kag reservist. Siling sang actually ang base sa constitution ginahambal na da nga arata may in times of peace mag-maintain ta sang regular force kag pag pwedeng mag-expand sa citizen armed force in times of war or rebellion. Meaning in times of peace sa subong, seemingly. So, meaning, regular force lang ang ginamintain ta.
ang Army, Navy, Air Force, and the Armed Forces of the Philippines, regular force. Pero, tungkol kay gina-mandate yan sa Constitution, nga magkaroon ka ng reserve or expanded force in kaso may war, invasion, or rebellion. Mambaltatido, hindi mo na yan matabo. Magkakawaraw. Doon, labo man ta mag-war. Labo man magkaroon ng invasion. Labo man magkaroon rebellion. Sino nakasiguro? Hindi na ito masigurado. Mandato na yasang isa ka estado o isa ka country like the Philippines. Kadepensahan ang iya. Magpreparar. Yung point. Magpreparar. That's why ara ginayang reservists, hindi sila nang tawgon in case. Kag ang Republic Act 7077, yung ginahambal nga Reservist Act, amo ni siya known as Citizen Armed Forces of the Philippines Reservist Act na enacted ng 8th Congress in 1991, ga-provide nga sang mga provisions sa pag-organize, pag-train, and pag-utilize ang reservists. Kita, regular ta. Yes. Active, kung mabatian na nila, no, active. Ang reservists, amo na yang makita nila nga mga graduates ng ROTC, mga nag-training, tapos nagsulod bilang reservist. Ang concept sina, may mga trabaho na sila yang nga regular, but during weekends, ga-train na sila as part of the reservist. Karon, ano ba ang mga role ng mga reservist? Ang number one gidya, yung base of expansion ng armed forces in the event of war, invasion, of rebellion. Yung ginhambal ko kagina. Nga kung kinlanlan ta In kaso. in kaso nga padakuon ng regular force, padakuon ng puwersa kung mga events of nga kinlanlan siya like war, invasion, or rebellion, pwede tana sila i-call to active duty. Okay. Ikaduwa, nga role nga may reservist, ay pwede sila sa kasis sa relief and rescue during disasters and calamities. That's why ginag-awarding ta nung nag-participate sa audit, kay nagtawag ang mga reservists nagbulig. As ano man sila sang extension sang Armed Forces of the Philippines, we have to recognize them. Amo nang natabo sa Sipalay nga nagkatuto ang atong brigade commander si General Pasaporte at ginawtagaan niya military awards ang aton mga reservists. Para naman to ma-recognize ang effort tulad sila tong naka-rescue sang Sa Tabilog mismo. oo nga nabaan. So isa pa, pwede silang mag-assist din sa mga socio-economic development activities and pag-protect and maintenance sang public and private mga essential nga mga institution or mga utilities like power, kumbaga ma-disrupt ang way of life sang mga pumuluyo kung ma-disrupt ang power, di ba? Ang mga water, ang mga kuryente. That's why gina-recruit nato na sila as reservists kay gamiton in case of emergencies. So, amo ning nature sang reservist. Hindi sila regular pareho sa aton tungod hindi sila ang ila profession. They have other profession, but they keep on training para eventually they become our reserve force. Hindi ko na palawigo, no? Kay lain siguro ni nga o sa sunod nga mga inadlaw i-discuss na thoroughly of what is ang reservist act. Pero more or less kay na-mention mo lang ginahatag talang tagaan ta idea ang atong tagpalamati kung ano na sang mga reservist. Anong difference niya sa mga sa regular force or active like us? Kag ang isa pa gid sa effort sa reservists during wala sa mga checkpoints sang COVID, no? Way back last year and 2019, I think. No? Yes. Halos nga ang mga checkpoint diri sa probinsya sa Negros Occidental, may mga naga-duty nga reservists. And we would like to thank them because they are volunteers. Yes, oo. Hindi sila regular force nga may sweldo, di ba? We give them allowance
nga para lang to support, for example, in the form of subsistence para may makaon sila while they giving their Volunteer duty. whether in checkpoints, whether sa mga calamities, ginatagaan lang sila allowance. But since hindi sila member ng regular force, wala sila sang salary, gidya, wala sa payroll. So dapat ang aton nga mga reservists gini pasalamatan gini sang aton mismo Yes. pumulo sa Negros kung ano lang ang pangabudlay nga ginihatag na sa aton sakripisyo ang ginihatag naton para ma-maintain man ang kalinong ang ma-maintain man ang aton probinsya sa ginitawag nga kaayuhan. And late note, I would like to emphasize ang pagprotekta sang aton nga pungsod ay duty yan hindi lang sang gobyerno kundi naton tanan. Individual. Irregardless sang aton mga ideology, aton mga religious affiliation, maski ano pa ta. Pag-defend, sino ang mag-defend sa aton pungsod kundi kita lang. Yes. Kita mismo ang mga Pilipino. So sir, wala nagkikita igo oras no. Tama gidalas 12 gid subong. Partner, may mensahe ka sa aton mga kautora. Partner na may gamay lang akong mensahe. No? Kami sa 303rd Infantry Brigade sa pagpanguna sang aton na Brigade Commander, Brigadier General Inocencio ay pasaporte, kag sa bugusan sang Armed Forces of the Philippines, nagapasalamat sa inyo padayon nga pagsalig. Okay. Sir, may I-grade ko lang, shout out sa ako ng mga batchmates na NOHS 85, ETCS 88, Education Training School, batch 81, sa mga parente ko nga mga gavilan, Samson, Ong, and sigurado sir gamati sila so. tanan nga, mga parente ko kag mga friends, kilala nyo naman, kapag pamati ka mo, ano lang, stay safe and healthy, may COVID pa ta, and siguro magkilit anay na ta uli pag safe na para sa aton nga in relation sa COVID. Okay. So, good morning lang sa Family Vicente and dala sa may Hagnaya, Hamiandan, Capiz, and siyempre sa may Himamayla, no? Sa may Barangay Carabalan, halin sa kay John Vicente. Subong man kay Yogo Rolls, good morning. Halin ko na sa kapamangkot sa kung may biyahe ang aeroplano subong, ha? And kay Edgar Pilayo, good morning. And kay Ma'am Charo Sibalios Losada, good morning. Sa tanan nga weekend ladies sa 303rd Brigade. And second partner, may aga kay Sergeant Gikana, subong man kay Chargin Losada, good morning. And sa tanang nga nagapamati sa luwat may aga, diri na ko to bangaton nga pagpangalagad tub sa sunod nga Domingo, Sergeant Dikinya and Corporal Suarez alin sa 303rd Brigade. Good morning, kag madamong salamat. Aksyon! Radio!